Sa number 6, sumugod subong nga semana, Lunes tubto Biyernes na magabukas ang talatapan sa COMELEC. Magatutok naman sa mga nagapila para magparehistro sa COMELEC ang Task Force Disiplina. Iniagudto mapasiguro ang pagsunod sa minimum health protocol. Ang detalye sa sining report. Adlaw-adlaw malawig ang pila sa COMELEC Bacolod nga nagsugod humalin pa sa nagliligad nga semana. Si Joel Mahilom, la 5 kainisang aga, nagpila na. Magaparehistro siya kay na-erase na ang iyang ngalan sa listahan suno sa iya. Palabot mo damo na bitawo? Dami na tira 5 nida. Ako pa kami sa punta yaw. Iba na rin na din. Ti ano na ang may-ari ka na nakaparegister ka online? Wala, nagdiretso ka lang diya kadto? Hindi mapaktivate lang ko sa akong ngalan. Sunod sa pamuno sang Task Force Disiplina nga si Wilfredo Julingo, las 4:30 pa lang sang aga, may mga nagapila na. Labi nila nga ginatutukan sunod sa iya ang COMELEC para malikawan ang anuman nga pagdaguso ilabi na nga ginahugtan ang pagpatuman subong sang minimum health protocol sa tunga sang pagpanghangkat sang COVID-19. Ginmarkahan na ang dalan kung sa diin ang pumuluyo ang nagapila. Ginbutangan naman sang baral. Ginapasiguro nga hindi man magadaguso ang mga magagarantiya o kun guarantor sa mga voters registration applicants. Ginbutangan man sang lain nga pila ang mga priority kasubong sang senior citizens. Physical distancing may marka. Para mapos kita mag-penalize sa tao kung wala nagapati, nga wala sa nagatungtong sa marka. Meaning to say 1 meter in ang distance, tungtong kita sa marka. So far, so good ang ilang pagpati. Ang backtrack ni Sir Dugay na ginap-implement sa COMELEC? Ang istorya kami ginasang COMELEC officer gidya, si attorney, ginapatuman nila ang backtrack. That's why wala naman lang kami nag-insiste. Suno kay Attorney Cathrina Trinio Canya, ang elections officer sa Bacolod, sumugod subong nga semana, sandig sa abiso sang National Office, Lunes tubto Biyernes na magabukas ang COMELEC sa tinutuyo nga ma-accommodate ang pagdamo sa mga nagaparehistro kag nag-apply sa transfer of registration. Sa Setyembre 30 na ini magatapos. Sa tuanay may isa ka adlaw nga ginpain para sa disinfection sa kada semana. Sugura naman ang pagpatuman sang satellite registration. Oo, para madamo ang aton nga ma-accommodate nga applicants kati nagalapit na ang aton nga katapusan nga last days ang aton nga registration. So para ma-diffuse ang tao during the last days ang aton nga registration, that is why nga naga-extend kita sa aton nga days of registration. Ito nga satellite registration, ma-resume na, pero mayara kita requirements, of course, mayara kita nga approval from the City Health or the EOC, mga ipakita sa asang approval. And then we will conduct satellite registration sa barangays with zero COVID case for the last 14 days. Sa datos ng COMELEC Bacolod, kadamaan sa mga nagapadulong sa ilang talatapan, humalin sang Enero tubtub karon mga new registrants, kung ipaanggid sa mga nag-apply para sa transfer of registration. 150 sa mga walk-in ang gina-accommodate, 50 naman ang sa nag-process online, kag ang mga yara sa priority, kasubong sang senior citizen, nagabusong o kung may disability, ang gina-accommodate.